Issue Manila Serbisyo Broadcasting Company. Sa balita, sa Bacolod, komentaryo, Aksyon, radyo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, radyo, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Manila Serbisyo Broadcasting Company. Sa balita, sa Bacolod, komentaryo, Aksyon, radyo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, radyo, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Manila Serbisyo Broadcasting Company. Sa balita, sa Bacolod, komentaryo, Aksyon, radyo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, radyo, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Manila Serbisyo Broadcasting Company. Sa balita, sa Bacolod, komentaryo, Aksyon, radyo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, radyo, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Manila Serbisyo Broadcasting Company. Sa balita, sa Bacolod, komentaryo, Aksyon, radyo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, radyo, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Manila Serbisyo Broadcasting Company. Sa balita, sa Bacolod, komentaryo, Aksyon, radyo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, radyo, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Manila Serbisyo Broadcasting Company. Sa balita, sa Bacolod, komentaryo, Aksyon, radyo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, radyo, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Manila Serbisyo Broadcasting Company. Sa balita, sa Bacolod, komentaryo, Aksyon, radyo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, radyo, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Manila Serbisyo Broadcasting Company. Sa balita, sa Bacolod, komentaryo, Aksyon, radyo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, radyo, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Manila Serbisyo Broadcasting Company. Sa balita, sa Bacolod, komentaryo, Aksyon, radyo, issue, serbisyo publiko. Sa mga headlines, sa mga balita lokal. Daily record sa mga napatay sa COVID-19 sa surad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental wala nagnubo sa pulo.
Duha patay sa separado nga aksidente sa syudad sang Silaya. Sa mga balita nasyonal, mga opisyal sang family mga tubang sang kaso kriminal kag administratibo. Vice Presidente Robredo wala pa nakadesisyon para sa 2022 elections. Una sa balita, una sa aksyon. Mayang hapon, Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition. Karon nga adlaw Domingo, Setyembre 26, tuig 2021. Akong inyong atag balita Aksyon John Diaz kag karon sa detalye na sang balita sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone o ITZZ ang nag-apekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Sunod sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o kung pag-asa. Ang Palawan, Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao kag Caraga ang makabatsyag sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob. Ang nabili naman nga bahin sang pungsod Pilipinas ang maka-eksperyensya sang kasarangan tubtob magalumon nga kalangitan nga may laka nga pag-ulan bangod sang ITZZ kag localized thunderstorms. Ginabantayan sa karon sa pag-asang Bagyo Menduli ngayara karon sa gwa sang Philippine Area of Responsibility nga nahamtang 1,640 kilometro na sidlangan sang extreme northern Luzon. Kung niya magsulod naman sa Philippine Area of Responsibility ini pagkatawgon nga Bagyong Liani. Kagkaron sa detalye na sa nagapanguna ang mga balita lokal. Ginpahayag sa Philippine College of Physicians Negros Occidental nga wala naganubo sa napulo ang mga nagkapatay o kung nagkalamatay bangod sa COVID-19 sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Dugang pa sang PCP malalaman ang pagdamo sang taho nga apektado sang COVID-19 na niligad nga inadlaw. Ginpahayag pa sang grupo nga 93% sa mga nagkalamatay sa COVID-19 na niligad lamang ang wala na bakunahan. Iwat nga ginainganyo sang PCP ang publiko nga magpabakuna kontra COVID-19. Ginpunto man sang PCP nga tanan nga bakuna ang epektibo kag makaprotekta gid sa lawas sang taho. Naglabot na sa 34 ang vaccination sites sa syudad sang Bacolod. Ini kasunod nga nagpatikayon sa duha ka adlaw nga vaccination drive sa 888 Chinatown Square ang Bacolod City Emergency Operations Center. Sunod kay EOC Executive Director M. Ang, target sa vaccination drive sa mall nga mabakunahan kag maakomodar ang mga nagabisita, nagalagaw o kun naga-shopping. Target man sang syudad sang Bacolod nga mabakunahan ang tanan nga eligible nga residente agod malikawan nga maospital o kun mapatay nga maigo sang COVID-19. Sa datos sang EOC, sumugod Setyembre 1 tubto 24 tuig 2021, 112 ang na-report nga napatay bangod sa COVID-19 kung sa diin 99 dari ang wala na bakunahan samtang 13 naman ang fully vaccinated o kung nakabato na sang first dose sang bakuna. Nagapati ang EOC nga kung basihan ang datos nagapakita lamang nga epektibo ang bakuna agod nga hindi maglala ang kondisyon sang pasyente nga nalatnan sang COVID-19. Sa iban pa ang balita lokal, nagapangabay ang sangguniang panglungsod sa Bacolod kay Presidente Rodrigo Duterte ay konsiderar ang paghatag ng Special Risk Allowance o kung SRA sa mga Barangay Health Emergency Response Team. Inipaagi sa unanimous nga resolusyon nga ginaprubahan sa Konseho nagligan nga Sabado sa ilang virtual special session. Si Vice Mayor Elcid Familiaran na nagparayag sa sining nga ideya nga ginpaboran sa ibang mga konsehala. Suno sa BC Alcalde nga chairman sang Local Interagency Task Force sa bugos nga Bacolod may 800 ka mga BHERTs nga nagabaton lamang sang gamay nga allowance. Dugang panifamilyaran ginarisgo man sa mga BHERTs ang ila kabuhi bangod iban sa ila ang naga-extract sa mga COVID-19 positive patients. Ang aprobado nga resolusyon ay ipadala sa Department of Health, Department of the Interior and Local Government kag National IATF kag iban pa nga ahensya sang gobyerno.
Balik sa new normal operation sa mga Lunes o kung buwas nga adlaw Lunes ang Bago City Hall kag ang mga malapit nga opisina matapos ginpatigaayon ang general disinfection. Inibangod sa pagdamos ang kaso sa COVID-19 sa syudad sang Bago. Ang disinfection ginsungdan sang Setyembre 24 sa diin ginpatuman man ang work from home arrangement sa tanan nga mga City Hall employees. Sa Setyembre 24, 2021 nga datos sang City Health Office sang Bago, naglabot na sa 266 ang aktibo ang kaso sang COVID-19 sa amo nga syudad kag 101 ang nagkalamatay. Ang Bago amo ang nagapanguna sa may pinakadamo nga kaso sang COVID-19 sa probinsya sang Negros Occidental. Apang sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Mayor Nicolas Yulo nga nagdamo ang kaso sa syudad bangod sang ila ginpasangkad nga contact tracing system. Nagapati ang alkalde nga dako mabulig sang pagpabakuna sa pagpahagan-hagan sang kadamuon sang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Bago. Ginpaidalom sa granular lockdown ang bahin sa Purok 5, Barangay Asya, kag bahin sang Sitio Manalimsim, Barangay Pook, Banwa sang Hinubaan, probinsya sang Negros Occidental. Sa Executive Order number 039 nga ginpirmahan ni Mayor Ernesto Estrao na petsahan Setyembre 24, 2021 ang lockdown nga magalawig sang 14 ka adlaw ang nagasakop sa 73 ka mga panimalay nga may 300 ka mga individual sa Sitio Manalimsim kag 17 ka panimalay nga may 80 ka mga residente sa Purok 5. Ini nga mga residente ang close contacts ang duha ka mga nagpositibo sa COVID-19 kag nagtaliwan sa Eleuterio T. Decina Memorial Hospital nagligad nga Setyembre 14. Nasaad sa executive order nga ang mga residente nga sakop sa granular lockdown ang ginadumilian nga magwa sa ila purian magluwas lamang sa medical emergencies. May perimeter control man nga ipahamtang sa lugar kag exit points nga pagabantayan sang barangay tanod kag kapulisan. Ang lokal nga gobyerno sang Banwa among magapadala sang mga kinahanglanon sa mga apektado nga residente. Nagapangabay ang COMELEC o Commission on Election Region 6 sa mga partido nga mag-file sa Certificate of Candidacy nga kung mahimo isa lang ka persona ang magpadulong sa talatapan sang COMELEC. Hindi para malikawan ang pagginutok sa talatapan sang COMELEC kag preventive measure kontra COVID-19. Pero ginklaro naman ni Attorney Tomas Valera, Assistant Regional Director sang COMELEC Region 6, nga dapat representative nga may yara sang authorization letter ang updona para batunon ang election officer ang Certificate of Candidacy. Nagpangabay man si Valera sa mga supporters sa mga politiko nga hindi na magpadulong malapit sa COMELEC office. Ginpayag man ni Valera nga preparado ang COMELEC sa rehiyon bangod sa pag-hire sang dugang casuals. Sa tiod nga may mga kaso sang COVID-19 positive patients sa filing umpisa Oktubre 1 tubtub 8, preparado na ang Commission on Elections. Indian na nga namo nagasunod ko isa no so salang ang hindi magsunod subong. In fact, wa kun isa man lang kamo kapatid ko mi mo tagaan lang ang isa ka tawo si power mo so isa na lang ang magpagasi. Nabatian si COMELEC Region 6 Assistant the Regional Director Attorney Tomas Valera. Sa iban pa nga balita lokal, nangin matawhay ang pagpatigayon sang licensure examination for professional teachers sa CONLEP sa UNOR sa mga adlaw Domingo, Setyembre 26, 2021. May mga kapulisan, traffic enforcers, signages kag railings nga ginpahamtang sa gwa kag entrance sang bulutuan agud mapatuman ang istrikto nga health protocols. Ginbuksan man ang gate alas 6 sang kaagahon para makomodar sang mas temprano ang mga examinees kag malikawan ang pagginutok. Antis makasulod, gina-require ang mga magakuha sang exam sang Certificate of Quarantine o kung negative COVID-19 test result. Iniman bilang dugang health kag safety measures kag pagsunod sa minimum public health standards sang Emergency Operations Center. Nasaad sa advisory sang Philippine Regulation Commission o kung PRC Region 6 nga ang Certificate of Quarantine sa tinalikdan nga 14 ka adlaw ang dapat gin-certify sang barangay kung sa diin naga-istar ang examinee. Samtang ang negative RT-PCR test naman o kung saliva test ang dapat nagwa sa sulod sang 3 tubtob 5 ka adlaw antes ang examination.
O kung negative results ang rapid antigen test sa sulod sang 24 oras, antes ang exam. Nagpanumdom ang PRC nga ang saliva test lamang sa Philippine Red Cross ang pagabatunon. Kinanglan man nga ang mga examinees ang magpresentar sang backtrack IDs. Nagsugod ang board exam las 8 sang aga kag magalawig tubtob karon nga hapon. Nagpatigayon sang silent protest ang mga consumer members ng Central Negros Electric Cooperative sa pagpanguna sang Power Watch Negros Advocates kadungan sa ika-43 nga Annual General Membership Assembly o kun agma sang kooperatiba diri mismo sa syudad sang Bacolod subong nga aga. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod ginpahayag ni Power Watch Secretary General Winnie Sancho nga ilalubos nga ginapamatukan ang pagpatigayon sang agma bangod sa kakulang sa nagakaigo nga proseso sa plano nga pag-amendar sang konstitusyon. Ginpanugyan ni Sancho sa tagdumalhan sang Seneco nga magtala na sang separado nga petsa sa pagpatigayon sang agma. Dugang pa ni Sancho ang agma ang nagsupak sa basic principle sang parliamentary procedure. Ginpasiguro pa sining nga magapasaka sila sang kaso kung mapamatud-an nga gindali-dali lamang ang pag-amendaro sang konstitusyon. Sunod kay Sancho, hindi na kinahanglan sang agma nga i-ratify ang economic provisions sa collective bargaining agreement o CBA, ilabi na sa mga wage increase kag iban pa nga benepisyo. Kapin 16,000 ka mga perma ang napatigayon sang Seneco halin sa naglain-lain nga barangay sa Bacolod agad mapatigayon sang agma nga kontani paghahiwaton sa SMX Convention Center apang wala gintugunan o kung gintugutan sa Interagency Task Force bangod sa health concerns. Sa baylo iniyang ginpatigayon mismo sa opisina sa 3rd floor annex building diriman sa syudad sang Bacolod. Ginkumpirma naman ni Philippine Coast Guard Western Visayas Spokesperson Commander Edison Diaz nga nakuha kagabi ang bangkay sa duha ka mga mananagat sa tunga sang Sikugon kag Bantayan Island. Ang duha amo Sanday Norberto Parlotso, residente sang Bantayan, Cebu, kag Romel Ingle, residente sang syudad sang Cadiz. Sunod kay Diaz, ang bangkay sang duha ka mga mananagat ang nakita sa sulod sang wreckage sang FB St. Peter the Fisherman 2 matapos ginsalom sa mga volunteer divers. Ang bangkay ang nakita sa wreckage nga ginabanta may kadalumon nga 44 metros. Dugang pa ni Diaz, ang bangkay ang gidala na sa syudad sang Cadiz. Ginpayag man ni Diaz nga nagapadayon pa ang search and rescue operations sa makatapos ang Philippine Coast Guard. Sining nga hapon, sunod naman kay Chief Petty Officer William Dolorfino nga may report nga nabaton ang Philippine Coast Guard Cadiz Station nga may duha pa ka bangkay nga na-recover ang katapos ng Philippine Coast Guard sa ilang ginpatigayon nga search and retrieval operation. Patay naman ang nagamaneho sa motorsiklo matapos aksidente nga nagbunggo sa beryado nga tracking kagabi sa Access Road, Barangay Ilope, syudad sang Silaya. Ang biktima ginkilala kay Jemar Panis, residente sa Barangay Ilope sa mga syudad. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Hani Labaro sakay ang biktima sa iyang motorsiklo kag padulong na sa barangay proper sang aksidente nga ginbunguan sa niyang likod nga bahin sang nagapundo nga truck nga puno sang tubo nga ginamaneho naman ni Ben Panagiton, 52 anyos, kag nagapuyo sa Purok Santan, Barangay Binubuhan, syudad sang Bago. Dugang pa ni Labaro, ginihagaw padala ang biktima sa Teresita Halandone Provincial Hospital apang gindeklarar ni Dr. Francis Villanueva nga dead on arrival matapos sa kaangkon sang madalong mapilas sa iyang lawas. Si Panagiton ang nahunong karon sa custodial facility sang Silay City Police Station. Sa pinakauling nga balita lokal, dead on arrival sa Teresita Halandone Provincial Hospital ang 70 anyos nga biker matapos aksidente nga nabungguan sang bus launa sini nga hapon sa Bangga Carmela, Rizal Highway, Barangay Ginhalaran, syudad sang Silaya. Ang biktima ginkilala kay Ricardo de Vinegracia, residente sang Centerville Subdivision, Barangay Ginhalaran sa Abuman nga syudad. Sa pagpangusisa ni Police Lieutenant Hani Labaro, sakay ang biktima sa mountain bike kadi north pakadusur nga direksyon kag ginaling nagliko kay nagsulod sa inner lane sa amo nga dalan. Si de Vinegracia ang aksidente nga nabungguan sang service bus nga ginamaneho ni Ray Tandoga, 39 anyos, nagapuyo sang sitio Dakotan Dako, Barangay Mambulak, syudad sang Silaya. Dugang pa ni Labaro, giningagaw padala ang biktima sa ospital apang gindeklarar nga patay matapos nakaangkon sang madalong nga pilas sa iyang ulo.
Preso karon sa custodial facility sang Silay City Police Station si Tandog kag nagapakatubang sang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide kag damage to property. Aksyon Balita Sunday Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:56 sa mga balita nasyonal. Mga opisyal sang formally magapangtubang sang kaso kriminal kag administratibo. Vice Presidente Robredo wala pa sang pinal nga desisyon para sa 2022 elections. Ang detalye sa nagapanguna ang mga balita nasyonal pagkatapos gidlamang sini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulon nun kag negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagtayo na italang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon
Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Time las 6:04. This time check is brought. Aksyon Balita, Sunday Edition. Sa Aksyon! Kagkaron sa detalye sa nagapanguna ang mga balita nasyonal. Mahimo nga magapangutubang sang kaso nga graft and corruption kag gross negligence ang mga opisyal nga involbado sa manomili nga transaksyon sang Pharmaly Pharmaceuticals kag gobyerno nasyonal. Suno kay Senador Riza Hontiveros, padayon nga nagadamo ang mga mabakod nga ebidensya sa overpriced nga pagbakal sa mga medical supplies sang gobyerno nasyonal kapag hatag sang kontrata sa Pharmaly. Bangod sini mahimo pa madugangan ng mga kaso administratibo kag kriminal nga mahimo ipasaka sa mga involbado sa mga transaksyon. Nadiskubrihan man ni Hontiveros nga sa pihak sa investigasyon na padayon pa ang transaksyon sang Pharmaly sa gobyerno. Nagapanawagan si Hontiveros nga utaton sa gobyerno ang transaksyon sa Pharmaly sa pihak sang palayag sa isa ka opisyal nga nakompleto ang naang delivery sa mga supplier o supplies apang wala pa nabayaran sang gobyerno nasyonal. Naibaluan nga 10 bilyones pesos nga supply deals ang ginhatag sa Duterte administration sa Pharmaly pinaagi sa procurement service ng Department of Budget and Management. Hindi na matawgan sa mga katapo sang Senate Blue Ribbon Committee si Crisley Mago, ang opisyal sang Pharmaly nga nag-ako nga ginislan sang Pharmaly ang mga certification stickers sa mga face shields nga ginbakala sang gobyerno nasyonal. Suno kay Senador Richard Gordon, hindi na makontak si Mago kag wala na naibaluan ang iya ginakahamtangan.
Pagpayag ni Gordon si Mago ang una na nga gintanyagan sang senador sang proteksyon apang nagpamalibad ini bangod duyag niya nga panumdumon ang amo nga desisyon nga. Madumduman ginako ni Mago sa hearing sa Senado nga ginmanduan ng mga trabahante sang family nga i-repact ang tanan nga substandard nga face shield kag ilisan sang certification stickers. Dugang pa ginako man ni Mago nga ang mga face shields nga ini ang ginpanagtag sa mga healthcare workers base man sa mando sang Department of Health. Nagalaom si Vice Presidente Leni Robredo nga wala sang may nagaprotekta kag nagapamalabag sa investigasyon nga ginahimo may angot sa ginaligar tuman kamahal nga pagbakala sa mga medical supplies sa pharmaceuticals. Suno kay Robredo, madamo nga illegal nga transaksyon na nagluntad sa among deal kag tuman kay dako sang kwarta nga involvado sa deal. Nagapati man si Robredo nga may maayo nga usisa o mas maayo nga usisaon ang among nga transaksyon sang gobyerno. Nagpasalamat naman si Robredo sa mga saksi nga nagbulgar sang among nga anomalya. Ginpunto man sang Vice Presidente nga kinahanglan nga wala sang cover up bangod nga kon mapadayon o kon mapabayaan na mahimo ini sulit-suliton sa mga opisyales sang gobyerno. Nagalaom si Vice Presidente Leni Robredo nga makakuha sang maayo nga resulta ang Opposition Unification Talks para sa 2022 elections antes ang deadline sang filing of candidacy. Suno kay Robredo, wala niya ginadalian ang pagdesisyon para sa 2022 elections. Aminado si Robredo nga sa gihapon madamo pa nga politiko ang nagapabilig nga bukas para sa paghinon-anon. Liwat naman ginpunto ni Robredo nga kinahanglan nga suportahan sang oposisyon ang isa ka babakod nga kandidato tugod lamang mauntat na ang pagpenitensya sang publiko sa isang panggobyerno nga ginapatuman sa karon sang administrasyon. Dugang pagin paabot man ni Robredo nga ang desisyon nga paghimuon sang oposisyon ang makapamaayo sa pungsod Pilipinas ilabi na sa kahimtangan sang publiko. Matapos ginanunsyo ang pagpapili bilang running mate ni presidential wannabe kag Manila City Mayor Isko Moreno sa May 2022 national elections, nagbiya na si Dr. Willie Ong sa Lakas Christian Muslim Democrats o kon Lakas CMD. Ginkompirma sa talatapan ni House Majority Leader kag 1st District Representative Leyte Representative Marken Romualdez, presidente sang Lakas CMD ang pagbiya ni Ong sa ilang partido. Si Ong ang kilala bilang online doctor nga nagbantog sa YouTube channel sa iya nga propesyon, partikular na sa paghatag sang tips sa mga pasyente labi na karon nga panahon sang pandemya. Ginpasalamatan naman ni Ong ang Lakas CMD matapos siya nga batunon sa nasambit nga partido sa tuig 2019. Si Ong ang nagkandidato man nga senador sa tuig 2019 sa idalom sang Lakas CMD pero napasdawan nga makadaog. Magapapili sa liwat sa pagkakongresista sang Pampanga 2nd District si Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Suno kay Pampanga Congressman Mikey Arroyo, nominado ang Iya Iloy sang Lakas Christian Muslim Democrat para mangin kandidato. Madumduman nga nangin presidente sang pungsod si Arroyo sa tuig 2001 tuptub 2010 pagkatapos sang iya termino bilang presidente sang pungsod, nagpapili kongresista si Arroyo sa Pampanga. Mas manubo na lang sa 200,000 ka-individual ang nagahingagaw para makarehistro sa Commission on Elections o COMELEC samtang nagahilapit ang deadline sa Setyembre 30. Suno kay COMELEC spokesperson James Jimenez, naglapaw na sila sa target nila nga 4 ka milyon nga botante kagyara sa masobra 5 ka milyon ang ila na parehistro sang nag-umpisa ang voters registration na kaligad nga tuig. Ginpayag ni Jimenez nga magapatigayon sa pagsinapol ang Management Committee sang COMELEC para sa desisyonan ang hingyo nga palawigon ang voters registration. Kalakip sa pagdiskusyonan ang posible epekto sini sa preparasyon nila para sa May 2022 national elections. Plano naman sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases nga ilakip na sa kadamuon sa mga kaso sang COVID-19 ang mga magapositibo gamit ang rapid antigen test.
Apang kilayon mangking klaro ni Presidential Spokesman Harry Roque nga mag-aagi sa gihapon sa confirmatory test ang mga positibo sa rapid antigen test. Una dirigin mando sang IATF nga i-monitor ang alokasyon kapag gamit sa mga antigen kits agud masiguro nga insakto ang reporting sang kaso sang COVID-19. Suno kay Roque, ginapapanaog ang mando sa mga regional IATF kag mga task forces. Ginmanduan man ang Department of Health National Capital Region for Health Development nga pangunahan ng registration sa mga nagagamit sa mga rapid antigen kits. Dapat man nga siguruhon nga ang mga antigen line test ang malakip sa monitoring sa mga local government units. Naglabot na sa 138,000 ka COVID-19 vaccination certificates ang na-issue sa Department of Information and Communication Technology. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni DICT Undersecretary Emmanuel Caintic. Ini ang humalin sang ginpatuman ang soft launch ang VaxCert PH sa tong Setyembre 6. Ginahatag ang VaxCert PH para sa mga fully vaccinated na kontra COVID-19. Naibaluan nga naglabot sa 225,000 ang nabaton nga request ng DICT kag 138,000 na ang nahatag. Naibaluan man nga prioridad nga matagan sang certificate ang mga overseas Filipino workers. Ginpahayag sang Pork Producers Federation of the Philippines Incorporated kon Pork nga kapin 30% sa mga backyard hog grazers ang magauntat sa ilang operation bangod sang tuman kadako nga pamierde. Suno kay Pork Chairman ni Canol Briones, nagsugod ang pagpamierde sa mga nagasagod sang baboy bangod sang pagpanugot sang gobyerno nasyonal sa pagpasulod sa mga imported nga produkto sang baboy. Pagpayag ni Briones, yara lamang sa 150 pesos kada kilo ang presyo sang baboy sa farm gate bangod sang sobra nga importasyon na. Madumduman gintaasan sang gobyerno ang minimum access volume sa mga imported nga baboy kag ginbuhinan ang taripa nga nagtuga naman sang malaing epekto sa mga lokal nga negosyo. Gintayog sang 4.2 magnitude nga linog ang Katigbian, Bohol. Launa 30 ang takna sini nga hapon. Ang linog may kadalumon nga 1 kilometro. Ginpayag sang Feebox nga tektonik ang origin sang linog. Samtang ginpayag man sang ahensya nga wala sang dapat nga kabalakan ang mga publiko o kunang publiko nga nagatener sa area sang Katigbian, Bohol bangod wala sang ginalauman nga aftershocks. Sa pinakaulang nga record, wala naman sang may pilason sa amo nga insidente. Sa pinakauli nga balita nasyonal, may kabudlayan sa karon sa pagginhawa ang 24 anyos nga lalaki matapos aksidente nga natulon ang iya postiso samtang nagakaon sang batsoy sa barangay Pusil, Banwasang Numancia, probinsya sang Aklan. Suno sa report na tabo ang insidente sa tong Webes, las 12 sang udto sa diin, nagakaon sang batsoy si alias Bert kag wala singin na talupangdan nga natulon ang iya postiso upod ang iya ginakaon. Matapos ang pagkaon sang batsoy na di parahan sini nga wala na ang iya postiso kag gidayon siya kag gindala sa ospital matapos sa kabatsag sang kabudlayan sa pagginawa. Ginaobserbaran sa karon sa ospital ang biktima kag ginawlat pang rekomendasyon sa doktor kon balain ni siya ang kinahanglan nga operahan. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 6:15. Mayang hapon lang kay Sir Alex Montesa, Sir Ray Barrioga. Good afternoon, monitoring lang. Good afternoon kay Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo. Emma Alquila Kilstorm. Good afternoon. Ana Sinoro, Caitlin Nang. Good afternoon. Lisa Joy Ilon Amoroso. Good afternoon, Ma'am. And Athea Kim Eriman. Maayong hapon. Ami Rivera. Good afternoon sa inyo tanan. And Sir Ma'am Ashley Wayne Samiliano. Or good evening rather. Kag inyo nabatian na nagapanguna ng mga balita lokal kag national diri sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition karon nga adlaw Domingo, Setyembre 26, 2021. Standby na sa mga masunod nga programa sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa liwat na kong inyong atag balita, Aksyon John Diaz, una sa balita na sa Aksyon na sa Bacolod Aksyon Radyo.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.